serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 5:11 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:12 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa lawat mayong hapon naman na Bacolod na Pilipinas kuto malabutan sa ato sa ring pagwaragwag. Inyo para tuntunan Sabado subong Pizza 21 sa bulan sang Marso tuig 2020. Action Reports After Edition inyo ka-action na Marlon Hervaya. Kahapon Marso 20 mag-action. Halos sa taran-taran nagatutok sa balita angot sa COVID-19. Partikular din sa sunod sa nga Bacolod. Dangod sa nga tuman ka talupang doon nga update o kon development. Pero kahapon nga adlaw Marso 20 nakahibalo bala ka mga ka-aksyon. Partikular sa mga mahilig sa musikabla. Sa mga ka-aksyon naton nga naga-idolo sa nagaamba sa sining musika. Lady, I'm your knight and Ang isa sa pinakasikat mga ka-aksyon nga umalambas kalibutan si Kenneth Ray Rogers. have made me what I am. And Mas kilala nga si Kenny Rogers. Ang balita mga ka-aksyon nagtaliwan sa kahapon. let me down. American singer, songwriter, actor, record producer, kag entrepreneur. I find Miyembro ini sa sang Country Music Hall of Fame. I've never been afraid. Amo ng pila ka mga signature song niya nga mabatian, magsiling kita signature. Amo ng ilaw sa nga musika nga dira sila mas nakilala. Ara para gani mag-action ang The Gambler. Decorating my Napatay di sa alas 11:25 kagabi lamang. rated my life. Kaya sa nga balay bangod sa balatian man ti masubo-subo ini maka-aksyon nga balita para sa iya mga fans kag sa mga mahilig sa musika. Si Kenny Roger, 81 anyos naman ang edad niya. Made me what I am. And Ang pagkapatay niya way isigida matukiban kag maggalupok sa balita. Bala kay basandiin ka lang maglantaw mapa-international sports showbiz. COVID-19 nga balita nagapangibabaw. I found with you. Way naman gani balita nga krimen mo ining kaso nga pagtiro sang riding in tandem pagpamatay. Kaya mga assassin ay nagpalimunong man sila sa nga balay. Tod. Hadlok silang patay sa COVID. Pero way sila hadlok magpamatay sa baryo nila nga tao. Decorating Alas 5:15 Action Radio Philippine Standard Time. Kadumdum ka to sang tinaga ni Kabuloy bilang staff atong STOP. Arya piho kag sigurado kita nga ang COVID-19 damo-damo sang mga napastap. Pati ganing ginakabig pinakamalawig nga teleseries, television bla. Di bla? Why sang may nakapastap? COVID-19. Di bla? Inang pinakamalawig nga sus. Ang ila sa ring artista, bata pa sa nagumpisa, subong may biguti na. Why sang may makapauntat? COVID-19. Inyo ka-aksyon na Marlon Hervaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala.
Sa ilawan tayo sige na mga Pangulong didalan, una kita sabahin sa nga balita lokal, ang kakulba kag kahangawa naglanog sa Negros Occidental, labi na sa Bacolod kagabi. Matapos i-anunsyo nga may isa ka pasyente sa ospital sa Bacolod ang positibo nga ginigo sang COVID-19. Isa pa kabalita, subong nga hapon makaaksyon ang Kabalaka mas nadugangan pa matapos i-anunsyo ni Western Visayas Department of Health Director Dr. Marlene Convocar nga sa Iloilo may isa man ka pasyente nga nagpositibo. OMG ang mga unang reaksyon sang mga nakabati nga tawo. Bangod ang ginapaabot kung tani nga makaganhagan, wala mabatsagan. Kag ang guwa daw mas naglala pa. Sa Bacolod, ang edad 56 anyos nga pasyente nga subong ginreport amat-amat naman gani nga nagayong sa ospital. Ang sa Iloilo, suli nga edad sang Bacolod. Kung 56 ang Bacolod, sa Iloilo, 65. Ang ginbatsyag ubo kag hilanat, wala man nagakadto sa ibang nga pungsod pero nakasugilanon siya sa iya sa mga himata nga naghalin sa pungsod Japan. Is closely coordinating with the concerned local government unit. So with these developments, the DOH Western Visayas Center for Health Development strongly advises people who may have been in close contact with the two positive patients to Muna sa i-trace si Dr. Convocar to. Tikon anong tracing ginahimo diri sa Bacolod amo na dito sa bahin sang Iloilo. Ang senaryo kag polso sa Bacolod kag Iloilo naglain. Halos na nagatutok makakson sa anunsyo. Madamo sang palamangkotanon labi na kagabi diri sa Bacolod. Ang mga mensahe sa social media dasig pa sa kilat nga naglapta. Kining pagkaharas-haras na naman sang iban, nagratsa naman. Haras-haras sa pag-post sang mga mensahe, bisan pa wala sang klaro kag kompormasyon. May naurungan gani. Mayaraman nga imbis maumpawan ang kakulba sa Bacolod nun, nagpadugang paya sa peligro. Tangod sa padaso-daso nga sahi sang batasan. Kaya nga ato sa nga patihan maka-aksyon, nga ato sa nga mga otoridad, amo nang ginasiling naton ang DOH, ang city, municipal, o kon provincial health officer, ang gobernador, ang alkalde, or vice alkalde, or vice governor. Amo nang dapat naton patihan, pero kung nakit ang tala mag-action, insigida, sanduan naton kakalibutaw social media, partikular sa Facebook, dayon ta i-share, babaloy ka mo, kadamo sa mga ka-action naton, gyapon, na dasig magpati. Kinagapraning, wala man siguro gapanik, kundi gapraning ang paminsaron sang iban. Makulod pagi sa gintukod nga Interagency Task Force Against COVID-19 nagapaningwa karon kung paano makilala, makuhaan sang datos kag matatapok kung maamo mga tawo nga nakaupod na kasugidanon o kung nakatupad sa ring 56 anyos nga lalaki nga nagpositibo sa virus. Amo man ang ginahimo dito sa bayan sang Iloilo. Sa Bacolod ang 56 anyos lalaki kag nag-abot sa Bacolod halin sa London. Nagbalo bakasyon ba lang sa London? Mayara sa nagalinapta sa social media kung mo ninggin kantuan niya nga lugar. Diri sa nagtener, diri sa nagpa-check up. May mga klinika patungagin mention. Pero mga ka-aksyon, diri ni kuto mapakilala sa ring tao ni. Bango na mga otoridad, di naton pwede mapilit ng ipaliyag ang dugang nga detalye. O kung pagkatawo sa nagapositibo sa COVID-19, ang rason bagod mayara sa ginatuwag nga protocol nga dapat sundon. Dapat hindi na pag-ipalayag ang alan pilyado lugar nga ginapulian kag ospital nga ginapabulngan para hindi makatugas ang dugang kakugbat sa publiko. Man pila bala ka pasyente kag pamilya sa pasyente sa ospital da. Ngara da kung makabalo sila basi kung magtintin-tintin sila. Kaya sulod sa nga tawo basi magtinulukay na sila. Sa ulihi ba si magrarayot para sila? Naman ang may protocol ang ginasurat sa nga gobyerno mag-aksyon. Simple lang ning intindihon. Magluwas sa mga tao nga hindi kabalo mag-intindi. Mga tao nga mga always correct, perfect, kag kuno ti alam. O ti gumurahon gili lampuan. Lamutan pa. Una sa balita, una sa aksyon.
Medyo masakit-sakit man nga mga tinaga pamatian, pero dapat naton ni monohon. Bangod kay kada adlaw nga katabo ni Japon. Kung pabayan talang, ini nga mga tao ila sa nga pamatasan, sa ulihi basi may masampulan gid sang kaso, angon sa pagpalapta sa ng peke ng impormasyon. Galing kay tubtob subong wipe lah, no? Yung nga fake news ni. Tubtob lang sa balita nga kuno, NBI, ma-operate, o si saon, pangitaon tao, tubtob subong wipe man sa may nakasuhan. Ang pag-share sa balita mensahe kung impormasyon sa social media wala ginapunggan. Pero antes ninyo i-share, dapat hinahalin sa mga otoridad sa nasalintra. Kung sa gobyerno, ti COVID-19 nga balita dapat ang nagapagwa taga DOH, City o kon Municipality Health Officer. Naman ang ato sini nga dapat patihan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ganyan ba sa nga balita sa bahin sang lokal ang kasakit sa panit dala sang tagiti sang init sa Bacolod? Bisan hapon ang makaksyon man mga alas 4 blana na August dalom. Grabe gapon ka singkal sang init sa dalom to. Pero sa syudad sang La Carlota, may sumulod nga report sa aton. Di ka bo, ti ako ulan ginamo sa La Carlota City. Adios amigos. Medyo hindi ni Mayo para sa mga nagapatigayon sang checkpoints. Angot sa ginahimo nga community quarantine labi nas Bacolod, ikon magbong ulan lang tawang dubla. Ang dako nga pamangkot makaksyon paano ayhan, mapadulog ang salakyan kung nagaulan. Kung magdulogin man o kung magpundogin man, paano na himuon pagkuha sa temperatura sa tao man gamit ang thermal scanner o kung forehead thermometer. Kabalantayan ng senaryo bangod base kung magulan gid man sa kapugusan nga probinsya. Mayara ka sila nga okay magulan pero kung labanan guro hindi kag magpasugot nga magulan. Hindi dali mapunggan ang pagsunulod sa mga salakyan. Ay layo na lamang pero base kung may makalusot lang nga tao nga sa ulihi may gadabatsag nagali sa lawas kag COVID-19 nga sintomas, boy, palayo lang. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang bisi alkalde sang Bacolod, may panugyan sa publiko likawan nga pasapasahan ang litrato sang COVID-19 patient sa social media. Gayo na nga ito sa nga opisyal sa gobyerno. Dita paghulompangan, ining balita angon sa pagpositibo sa isa ka pasyente. May bus operation sa Bacolod sa gihapon nagapadayon. Kapon mayara sang POM sa COVID-19, ligya pa sa bubo. Una sa balita, una sa aksyon. Di dakpan siya, bot silingon makaksyon grabe na subong ang problema angon sa COVID-19. Pero ti mayara man yung problema man, ang ginaproblemahan nila yan di COVID-19. Kung di ginaproblemahan nila kung paano makabaligya sang shabu. Sa balita pong sudnon, ang kapyardihan sa nga PCSO bangon sa COVID-19 nga epekto, ang Philippine Charity Sweepstakes Office sa PCSO, subong nga Sabado, nagsiling nga 3 billion pesos nga revenues. Ang ila sa kapyardihan, bangon sa isak bulan nga suspension sa nga operations resulta sang Luzon-wide Enhanced Community Quarantine. Pero sa PCSO General Manager Royena Garma, nagpasiguro man sa mga tao, kami magamit gid nga pundong ila sa nga ahensya para magbulig sa gobyerno sa ganahimo nga coronavirus disease relief operation bangod ang small town lotteries sa Visayas kag Mindanao nagapadayon niya. Yambal ni Garma ang PCSO nakahatag na isang bulig pinansyal sa mga malasakit centers sa 4 ka mga ospital sa gobyerno. Mayugid man kay may bulig. Pero dapat ini nga bulig piyong-piyo gintani kung tani nga magtupa sa dapat bulo ligan. Agbisan mapierdi pang PCSO, ang importante subong nakabulig kamo sa ginahimo sa ato sa gobyerno para mapauntat na ining halit sang COVID-19 gani. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba gidibal sa ring balita sa bahin sang nasyonal munuhon ko giniya? Manog hingalit nga mga negosyante na sampulan ti man kag marisi. Ang ila sa ring naangkon. NBI
Naka-recover sang lidibo ka mga overpriced mo sa lingon sobra-sobrak mahal nga presyo sang thermal scanners, face mask, kag ginalon-galon nga rabing alkohol sa madamo nga operation dito sa Manila kag Rizal. Ari naman ho, mga batinggila kag gahakukan nga mga negosyante ni. Si NBI Director Eric Distor nagsiling. Nang unang operation, ang ilang mga agents nag-raid sa malaligyaan sa Rizal Avenue, Santa Cruz, Manila. Kahapon labang ni, nakuha nila 1,360 ka mga thermal scanners kag 7,680 ka face mask. Ang thermal scanner ginabaligya tag 8,000 pesos ang kada isa. Nga sa matod ang presyo, tag-isa lamang gali kalibo. Slumpa, ano? Sino kang demonyo ka? Kapag ka-demonyo nga sahi nga mga negosyante. Amo na rin sitwasyon, ganansyahan pa mga tao. Ang kaso nga tuwangon, no, nadakpan store assistant manager, cashier, kag ila mga sales ladies, basi kalalo, basi nadalahig lang sila guro ni. Dapat kuntaan ni pati ang tagiyay sa malalagyaan ni. Hindi man siguro laban-laban, why man di man nabaligay ng ultimo nga mga sales ladies ni. Kung why pahanugot sang tagiya, o kung basi pwede man, ang tagiya way kabalo, ang pagpati niya tag-isa klibong baligya sa ni pero nagpresyo galit 8,000 pesos. Ang nagpapresyo, malinaton basi kung manager bla. Pwede man o. Ang gwa sining kaso nga ila sinatubangon paglubag sa Price Act of the Philippines. Si iban nga probinsya, no ya? Dere sa Negros kagabakulod. Din ang taga-NBI. Wala ay hansa nagabaligya man na rin nga overpriced. Pihot mo. Kung ba si nagplahuay man. Mga taga-NBI. 528 Action Radio Philippines Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Dalan sa Bacolod, Syadok Tawhay. Pati ganit tricycle driver ga ano mo naga batyag sang kajutay sang trapiko. Sa patrol naglibot ato sa ring patrol with Action John Diaz. Traffic reports. Action John, mayang hapon sa report, please come in. Actually, mga karon nga po nag-suppress ang moderate heavy nga traffic situation ng area diri sa Burgos Circumference Road. Magita naton, iapisar nga mo sa sitwasyon sa pilibot sa syudad. Nagkusaring ipadala mo sa ng general quarantine sa gyapon nagapabilin, madamo pa nagarandadi, damo nagabiyahe nga mga persona kung mga individual. Damo pa mga dipasero nga salakyan nga nagabiyahe man karon kinamang hapon Action Mar. Makita man naton even area sa nga dalan Araneta kag dalan Lacson ngati damo-damo pa man ang nagabiyahe karon man mismo nga hapon. Pero ang patrol sini nga mga on live kita naga-report sa may dalan Lacson from 18th Lacson Street going kita north direction. Karon maobserbahan naton diri medyo ligwagin man aton nila ron pero may makita nga sa gyapon madamo-damo pa man single nga motoro naga-sinumbali may ari pa man diri magkaksyon nga di pa nga salakyan pribado nga salakyan may nagabiyahe pa man nga taxi. But silingon nga, hindi kaya guba pag ang biyahe sa atong tanan nga mga motorista, mga kagsunggal lamang hapon. Ano yung patrol? Nakabisita na kita sa 3 ka mga borders sa palibot sa Ladsang Bacolod. Nag-umpisa Action Mar dito sa may area sa Bacolod Bago, sa may barangay Sumag. Dito kita naton karon nga po, tiklabas ang pila sa mga salakyan na nakapasulod sa may sunod sa Bacolod Action Mar, labot ito sa may likuan nga area sa may barangay Talok na sakop sunod sa Bago. But silingon, laba-laba, kay damo-damo man ang nagaplano, o kunabi,
ang mga sulod mabalasurad sa Bacolod na bayad na sa may Bacolod bago border kaga medyo naginay ang process kung mga mas istrikto subong ang ginapatigayon dira nila di nga proseso no wala labos sa pagpaydalom sa thermal scanning agud may baluan ang temperatura sa mga persona nga sakay sa masalakyan o kung nagapalakaton man kag nagasulod sa may Bacolod bago border kinahanglan Manila mga kagsyon nga isekyar ang o kurabi i-check dira ang mga IDs, government IDs, company ID nga pwede mapakita sa mga persona kaganong ginapamangkot man sila no ka mga frontliners sa mga rason kung anong tinutuyo nila nga magasulod sila sa Bacolod. It's either iban ginasabat nila, may trabaho sila, iban may mga importante nga kalatuan, may araman iban nga makadto sa tagsa kamay mata. Pero it depends sa evaluation mismo sa mga frontliners kung panagutan kanila nga makasulod base man sa mga provisions nga nabalhag abi no sa executive order nga ginpapanaog kay ti makabalo man aton magkaksyon na batihan Manila nabasahan Manila kag dito may borders ring nga na sa palibot sa surat sa Bacolod may tarpaulin dra nga napaskil kung sino lang ang ginapanugutan nga makasulod action more isa ina dra ka mga nakita naton nga problema kung nga nagabugat ang traffic sa mismo sa may barangay Sumag. Actually, may isa gaya ka lalaki ganun nagkamanaw sa single nga motor, kulang, wala guys sa helmet, wala man sa protective gear, sa lawas, wala sa ID nga pakita, may explain yan sa nga may katuan sa, hindi kita papasugtan nga magsulod. Dito na sa area sa nga barangay Pilisa, kaya nakabisita to sa may Bacolod na bago Murcia border, sa may barangay siya ay nagkasarurot ya balik kini nga lalaki sa kaya siya single nga motorsiklo kay wala sa ginalaw nga makabalik abi kon makasulod sa may Bacolod mismo action mark. So inapila din naman ka mga patimaan nga dapat aton nga makasundi basta lang ya makasulod ka lang dali-dali sa border subong sulod sa Bacolod o kung makadiretso ka yung sulod kinahanglan mo imuon nga dapat makasun na siguro mo na may mga complete ikaw nga mga requirements kompleto imo or adto nga mga IDs nga mapakita sa mga otoridad. Diri sa may north sector sa pinakauling report nga aton nga nabaton, karon nga pon di na ginamon sina kalabang pila sa mga salakyan o nga ginalauman nila basta mo sini oras peak hours nga magabulo build up gid man ang traffic situation mga kangsyon. Ang patuloy approach na kita wala kaya sa may barangay Bandalaga bago naman kita nakatabok diri sa may intersection point sa nga Buri Road dalan Lacson. Karon nga pon makabig diri nga light to moderate man ang traffic situation. Kung may isa diri ka di pa sir nga jeepney nga tupong taas dalan kita naton na doy man nagasunod sa social distancing ganyo ang mga sakay sa mga salakyan mga kagsyon damo gyapon sa bayon no makita naton diri nagaipinganay lang wala na din may distance abi nga gina-implementar. Ang aton nga mga kapulisan sa Gyapon padayon man nga healthy karon nga po nagapatigayon sa rekorida o kon pahibalo sa aton tanan nga mga kaguson sa dapat nga mahimuon ilabi na ang curfew abi nga ginapatigayon o ginapatuman tugtatak na alas 10 karon nga gabi tubtob na alas 4 sang kaagahon. Diri pasaka sa may area sang flyover sa may barangay Bata kaligwad diri sang dalanon ang problema mga single nga motor magyapon nagalabay diri so isa ka panaligba naman dapat inailang kay kung sa accident kayo na magluntad kay problema mga kaaksyon naman ang may kaulang sitwasyon sa palibot sa surat sa mga apon mga kaaksyon tanda naton nga dapat stay healthy kita dapat piluan naton lawas especially kung exposed kita sa pila ka mga lugar abi nga damo ang tao nga aton nga katuan sa bilog na adlaw mga kaaksyon so ato rimon tinluan naton nga kalawasan ligo ka panibin ka pwede ka man magpanghilamos pero make sure mga kaaksyon nga abong imo ginagamit ini natural man kag makabulig di ba makapadala sa imong sitwasyon ang abong imo gamiton simple gid lamang makagsun magamit sa Zanton Plus Turbo Soap kaya ang Zanton Plus Turbo Soap ini 100% natural puro herbal mabatilos ang kutis kag safe na safe ginaganaga na pagulang sa inyo nga palit nagadula man ni sa milas mao kun ang palit sa inyo guya nagapuguman sa pagdamo sang acne punggol kay pila ka mapingalian sini pagis Zanton Plus Turbo Soap so no problema with confidence pa ganino pang ginatu makagsun baka sa Zanton Plus Turbo Soap sa pila sa botika sinutag sa kamang lugar rekta sa Batol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus,
Avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to 2 types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. If you have a healthy immune system, your body will be able to fight it off successfully.
aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ari na ang pinaka-bag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo nagapabakod kag nagabalansi sa nga mga sistema sa ato sa nga lawas ang epekto siri ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan Evergreen Herbal Capsule mayara nga turmeric sa loyot balonggay ampalaya wheatgrass barley grass vitamin C gintingob ini nga mga sangkap mga kaaksyon makabulig man sa constipation nagadugang mga supply sa mga kulangon nga bitamina sa ato sini nga lawas magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa mga kabarangayan mga opisyal naton sa barangay, di man padaso-daso implementar dara sang tikang batok sa COVID-19 ha. May mga barangay diri sa Pilipinas, hindi man kay tanan, naga-issue mag-aksyon sang home quarantine pass, ID na siya, libre na siya, halin mismo sa barangay na. May ara sang nabunuan ka ba nga ginapabayran ang home quarantine pass. I-report niya siya DILG. Kay siya DILG Undersecretary Martin Dinio sa Barangay Affairs. Nagsiling nga libre ang home quarantine ID kag magahalin ina sa barangay. Sino man ang mga pasaway nga opisyal sa barangay dapat kasuhan hambal ni Dinio. Ang sabahin naman sa pagpatigayon sang checkpoint, hindi dapat magmatumato ang mga barangay. Opisyal tanod nga hindi nakapag-angot sa Philippine National Police. Dapat pabalo sa kapulisan. Una sa balita, una sa aksyon. Ay may mga reklamo ginpadangat diri sa Aksyon Radio Bacolod ho. Ang ginareklamo barangay. Sige lang kinaluto pa ng reklamo niya. 5:44 hibalakon tayo detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall. Artista Kaduan ang munota sa mga nagamonitor sa ato sa nga live stream. Vice Mayor Familiaran nagpanugyan sa publiko. May panabago nga panugyan ato sa nga Vice Alcalde. Aksyon Radio City Hall Report. Action Dale, manyang hapon sa report, please come in. Mark, kadamos ang post sa social media nga nagapamangkot kung nga wala gina-release sa mga local officials kag mga city health officials sa Bacolod City ang ngalan sang nagpositive nga COVID-19 patient sa Bacolod City diin nga hospital gindala kag pila pa ka ba impormasyon regarding sang sining COVID-19 patient action man. So ginathag diri sang Vice Alcalde nga mayara sang protocol nga dapat sundon ang syudad regarding sa pag-uyat sang sining mga cases base man sa guidelines sa ginpapanaog sa Department of Health. Rason nga ginpalayag lamang dito 56 anyos lalaki may travel history sa London kag admit karon si Sadric America Facility sa Bacolod City kag stable ang condition action mar. Naglapta man sa social media ang ginaligar litrato sa COVID-19 patient. Rason nga nagpalawagan diri ang chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 Familiaran nga likawan ang
ang pagpasapasa sang sining litrato action mar nga suno sa iya posible ining mga patients under investigation mga PUI nga nagapamati sa karon posible hindi na sila magpalapit sa otoridad bangod posible matabo man sa ila ang discrimination kangay sining na eksperyensya sang COVID-19 patient action mar suno diri kay familyaran suno siya ti ang ining matikang mga aksyon especially sa social media ang hindi makabulig sa karon nga problema. Sa karon sa Vice Alcalde nag-umpisa na sa pagpatigayon sang contact tracing ang otoridad action mar kag lima diri ka mga lugar nga wala gid hingadlan ang ginatutukan amo siyang lima ka mga lugar nga ginkatuan sang COVID-19 patient. Aring payag ni Bacolod Vice Mayor LC de Familiaran. Well, di kwanta na, hindi na siya nami. Amo nang reason pala nga wala tagi na ang patient number 1. Age lang, male or female, wala tagi na divulge ang ilang names. Worst pagida kay ang pictures iya gina-share nila. So, now karon, gin kuan mo da siya, gin discriminate. Ang iban karon nga mga PUIs mo, hindi na magwa. Hindi sila magwa, problema ta. Kaya paminsan siya mo manimuon la sakon. Amo nang purpose ang DOH nga way gina-reveal ang identity para magginawa do para sa may kuan kas ni AIDS. Di amo ni siya ang kakatabo. May madungka da gani nga taga halin to sa Clark, hindi pwede may ring dungka naman din nga halin sa Batangas. Hindi man pwede nga taga Tuna, hindi man na infected. So ini karon ng aton mga POIs, POMs, hindi ni magwa, manago ni sila kay ya mo maning abtan ko sila kung magwa ko. I-post ko nila sa social media, which is... Mga portion gid lamang sang reaksyon sang Vice Alcalde sang siyudad sa Bacolod. Update baldagikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo. Action dahil Salazar, una sa ulit una sa action sa Bacolod Action Radio. Deklaro to nga abiso sa ato sa nga Vice Alcalde. Kalma lang Hindi ni joke ang kakatabo sa aton sa bondore sa Negros kagasurad sa Bacolod. May social media ta dapat gamiton sa insakto. Attorney Pandan Darwin Robert Joseph sa Recreo Banwasang Pontevedra nagamonitor gid Ken Estrella kag Ma'am Belf no sang Nognog Beach Resort sa Barangay Can Moros Banwasang Binalbagan. Musta ang beach resort sa Nognog? Sa ato sa live stream dugang sa action parang mabuinbinan Jocelyn Kalamaan Rose Ann Lial Posadas Emmanuel Miraflores Cuales acknowledge na lang inyo sa nga ngalan kay Balamod Jotay Tiempo ta parang ma-acknowledge na lang Romel Diaga, thank you. Maria Herma Miyaguno Miyaguno si Eagle Eye, okay, ga-approve sa kano si Kayota Marlon Minerales, si Philip Laurente, Inday Biani Villaras, Romeo Amiscua Kendo Jr., Dolores Sauci, ang iba na ber, dugay-dugay, balikan ta naman sila. Sa mga high blood, sa mga diabetic, manda mo sa mong gina-high blood sa sining post-post ni sa media ning share-share niya, Kung si Colonel Romeo Baleros pang Pambalon. Yung po nagko-comment ng negatibo, tumigil na kayo ng kako-comment nyo, wala naman kayo may tutulong sa amin. Mga comment nyo hindi nakakatulong. Hindi bali sana kung yung nagko-comment na yan ang tatamaan ng COVID. Kung silang tamaan ng COVID-19, okay yun. Hindi nga makapagbigay ng alcohol. Tapos magko-comment pa, makakaharap ka, pagsasasampalin ko yung mga yan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ako, kalma-kalma ka mo na, Sigihan nyo na. Classmate Benji Bantong, Todo Rowel Banyaris Oksida, Antilo Chong, thank you. Batchmate Mary Grace Bosayong Rimada, si Busing Rinaldo Poderoso, Gerald Pellejo, okay, si classmate Erwin Cordova, si Toto, si amigo ta Benji Bantong dra Singapore, mustada may sarada ka kaso sa Singapore. May lang Singapore da, no? Toto Ramel Alfonso, classmate nato ni Elizabeth Quirino Onyati Castillo, Gabarito Roman, si Cas Ata Christine Hinovea. Ann Ledesma Cortiz, si Walfredo
Ruiz. Alas 5:50, seluante sigida ang report sa BCPO. BCPO nga balita maka-action by bust operation. Ayan agapon yung nga nagapaningguha para nga makakwarta. Hindi makakwarta sa legal kundi sa illegal. Tagi sa pagbaligya sa illegal nga droga, partikular ang shabu. Sa BCPO nga balita with action, Eric Magbanwa. Police reports. Action Eric sa report may hapon please kabin. Ginpasaka na Action Marlon karang hapon ang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165, Section 5, Section 11, kag Section 12. Batok sa tatlo ka may persona nga nakuhaan ni siyang Cebu matapos gipatagayon ang bypass operation sa duha ka mga police station diri sa siyudad sa Bacolod. Una natakpan Action Marlon sa bypass operation ginpatagayon sa police station number 2 sa papanguna ni Police Major Sherlock Cabana. Nadakpan si Ian Mark de la Cruz alias Tibor, 26 anyos, kang iya sini nga manghod nga si Raymart de la Cruz, 23 anyos, lunsay ini mga street level individual kag lunsay man pumuluyo sang Purok Tahong, Barangay 2 sa diin dili tabo ang bypass operation. Na-recover ni Police Major Sheila Cabana, hepe sa Police Station number 2 Action Marlon, ang 8 kabilog nga sachet sang Cebu nga may bugat 6 kagramo nga nagabili sang 50,000 pesos, kalakip ang 300 pesos nga serbi bypass money nga gingamit sa kapulisan sa ila sini pag-aresto sa mag-utod nga de la Cruz. Naaresto man Action Marlon sa Police Station number 8 sa papanguna ni Police Major Charles Sever ang suspetsado nga si Kenji Planilla, 23 anyos soltero sa Purok Sigay, Barangay 2, sining siyudad sang Bacolod. Naresto si Kenji Planilla Action Marlon sa may Purok Sagrado 2, Barangay Estepania sa din nakuhaan sang kapin 3 kasasay sa ginapatian Cebu nga nagabugat ini sa 5 kagramo nga may street value nga naglabot sa 45,000 pesos. Si Kenji Planilla nga ginakabig street level individual ang ara karon sa custodial facilities sa Police Station number 8 matapos kinafile man ang kaso karon nga hapon. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Action Radio! What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected.
You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. If you have a healthy immune Mga bro, kanami ang feelings kagalag sa gini sa katasa sang kape kung nag-istorya kasi mo sa ding barkada, mas nagarami pa ang inyo sa ding bonding moment sa kada higop sang mainit nga kape samta nag-istorya. How much more kon ang kape nga inyo ginainom healthy pa pareho sang Santon Plus Cafe Mix. Himo sa Santon soya kag balonggay. May kape ka na healthy ka pa. Nagapakita ka bala sang antioxidant nga vitamin para sa mata rin na may TC, alkaline nga vitamin C na pamatud-an ini sang madamo nga scientifico, manami magbulong sa mga balatian sa mata kag makabulig man sa mga nagakurap-kurap nga mata dulaon niya na. Plus katarak kag glaucoma. May TC mas maayo parisan Santon Plus Herbal Capsule kampiyon nga kombinasyon. Initanan mo bakal sa online, pwede ka mo makapadeliver sin sa nga balay. Sa mga daan damo sang mga ka-action tanga hindi na magwas balay. Di pwede ka makapadeliver pagi sa www.kalusugan.ph o kung Kalusugan Facebook page. Classmate Mary Ditson Serbo Zamora, thank you. Jonah Noble Eleheo, monitor man. Si Jude Ayasneg, uso ni Zbongin, no? Suli-suli ang galan. Daisy Recibio Lawis family, John Lynn Almaiz, Chavez Almaiz sa Manlo Kahok, Sipalay. Jesmar Sarcelo, thank you, family Sarcelo na. Ophelia Galero RC, Maria Pormintira, raman si Cobra Bite, Anthony Jones, Havilio Siblano, George Teresa Lopez Mabayag. Kung lawig-lawig ato sa ding time, basahon tayo mensahe nyo para talis sa lang yung sa ding angalan. Okay? Jolinda Guanzon, Valles Pen, Wilfredo Ruiz. Salamat. Oy, sa mga ka-aksyon, importante nga mayara sang vitamin D3 nga to sa ding alawa sa kag ginarekomendar naton sa masamay ang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Ang Life Extension Philippines damo mga produkto pagida. Mas mayo kon makakadto mo sini personal sa ila sa nga klinika kon tanatupan. Nahamtang na sila magkakso sa GA Esteban Building sa Lacson South Bacolod City. Dali sa likod lang sa Action Radio Bacolod. Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Si TJ Hapitanada mayong hapon nagabonitor man sa ato sini nga pagpangalagan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ibang nga balita way tamalabutan tutok karon sa Action Farming Line, partikular sa sining panibag-o naman nga senaryo. Kung may nag-positibo sa COVID-19 nga isa ka pasyente diri sa Bacolod, dito sa Iloilo may nagpositibo naman. So, may duha na kakaso mag-aksyon sa bugos nga Western Visayas. Subo ina nga balita, bad news ina para sa aton. Kag may pila sa ka mga disinfect na nga ginpatigayon. Ang ato sa nga mga health authorities sa pila ka mga lugar diri sa
Bacolod City. Ang pag-anunsyo kay naniho ni Regional Director sa DOH Marlene Convocar kag kunano ang sunod nga tikang sang ila sa ding ahensya. Is closely coordinating with the concerned local government unit. So with these developments, the DOH Western Visayas Center for Health Development strongly advises people who may have been in close contact with the 2 positive patients to cooperate with their LGUs and health officials, disclosing accurate and vital information to the health authorities, especially on the history of travel to areas with positive cases and or exposure to a positive case would help in the proper management and at the same time ensure the safety of health personnel and the community in general. The public is also advised to be vigilant in protecting oneself from the possible spread of the virus through frequent hand washing, observing respiratory etiquette, social distancing of at least 1 meter from another person, and infection prevention and control measures in the household. So health information and advisories on COVID-19 can be accessed through www.doh.gov.ph/2019-NCOV and the Department of Health Western Visayas Center for Health Development Facebook page. And the DOH can also be reached through the Health Emergency Management Service hotline at this number 033-332-2575 and 332-2329 local 149. Thank you. O ara ha pangkabugusan na mga kaakson nga Western Visayas nga panugyan abiso sang Regional Director sa nga Department of Health Dr. Marlene Convocar. So gan mention niya duha bangon isa diri sa Bacolod, isa dito sa Iloilo. Kaya ra magin pang mention sang contact numbers, website dira kamo maka-action kung may time kamo na dira kamo base or pwede man diri sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Medyo kilatison tanay ang mga impormasyon nga nagasulod sa inyo na. Ma'am Lay Silvestre Alameda, hello ma'am, mayong hapon da, mayong gabi. Alas 6:03 Action Radio Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19.
Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly... Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. There comes a time when we heed a certain call. Action Reports Afternoon Edition magabalik na naman sa Lunes. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action ang Defensor kag Action Eden Aboso. Ibang nga balita, wala malabutan, tutok sa Action Firing Line with Action Brian Morden. Alas 6:30 todo balas 9 ng gabi. Papunta na kay Action Nelmar Madera sa Technical Control with Action JM Bikin. Ako naman, Action Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,